Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salangga karon nga adlaw Martes, pitsa 23 na bulan sang Agosto tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson nagtambong sa Regional Business Interface. Mayor Albi magapangabay sa ferry operator sang dugang nga biyahe sang barko Iloilo Bacolod para sa Mascara Festival. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Yara na sa 70% ang preparasyon sang COMELEC para sa barangay kag sangguniang kabataan nga eleksyon. Ini sa piyak sang panawagan nga ipaiway ang eleksyon. Suno kay COMELEC Chairman George Garcia, posible matapos ang pag-imprinta sang baluta kag iban nga eleksyon related nga mga dokumento sa Setyembre. Samtang sa Oktubre naman, ginapaabot matransport ang mga materyales nga pag-ausaron sa eleksyon. Dugang pa ni Garcia, ila ginakilala kag respeto ang poder sang Kongreso nga ipaiway ang eleksyon, pero sa bahin sang COMELEC madayon man o kung hindi ang eleksyon, padayon ang ila preparasyon. Una na, ginpahayag ni Garcia nga kung ipaiway ang eleksyon, ginatanaw ang dugang nga 5 bilyones nga galaston para sa liwat nga pagbukas sang voters registration, pag-hire sang dugang nga personnel nga magasirbe sa eleksyon kag iban pa. Ang tindog sang COMELEC dayunon gid ang eleksyon. Ang tindog naman sa mga mamalida ipaiway isa ka tuig tubtob sa tuig 2023. Kung sinong kilalahon sini, kung anong matabo sa eleksyon sa barangay kag iske nga supposed to be na schedule na Desyembre 5 galutaw pa sa Tugabang. Ti ang preparasyon sa COMELEC 70% na. Ang buot silingon, kulang na lang 30% largada na ang eleksyon sa barangay kag iske. Apang kung punggan ini sang mga mamalida sa gihapon suno sa COMELEC, preparado sila. Ang malain kung ipadala na nilang kagamitan sa mga kaprobinsyahanan. Pero sa bulan pa sang Setyembre. Ang aton sinipananawan, amo nga dapat ipasiguro na dayon o kung hindi, duso butong ang nagakatabo sa eleksyon. Ang kapalaran sang barangay kag iske nakataya dire. Kaya kung pamatian ta, si Congressman Barsaga sila niya, ini mga reklamo bala, nga overstaying na, kag hindi maayo ang pagpalakat. May iban nga mga ginabintahan na ang ila sinipuder sa barangay. Sila ni Barsaga, ti kung hindi ka mo kumporme, kag kung may mga kaso, pasaka ka mo sa korte, damo pang dangpan. Amo ini ang rason sang pila naton ka mga mamalida. So, galutaw-lutaw sa Tugabang. Sigurado kita, pagkatapos sang bulan sang Agosto, laban na, mahibalan ta ang kapalaran sang eleksyon. Barangay kag iske, madayon bala o kung hindi, may dako pa nga question mark. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na. Standby, balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga
mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibad... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata,
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Standard time las 4:18 na kamusta ng palibot sang siyudad sa Bacolod padayon ang pagtupa sang ulan. Si Inday Florita nagalagulad na sa bilog nga pungsod. Matugnaw ang kaagahon, mabagyuhon ang panahon, apang ang aton patrol padayon ini sila. Nagalagulad sa mga dalanon, ginatsikyar nila, kamusta ang biyahe, kamusta mga merkado, kamusta ng palibot sang syudad sang Bacolod. Amo ina, ang aton tagaan igtalupangod, karon nga kaagahon ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Martes subong, ang nagaman sa patrol sigurado gwapa, Ate, sigurado. Hulaan na iban si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Good morning! Action Fred. Do kondisyon, Gid? Ha? Do kondisyon, Gid? Sige, nakapaway mo kamuya dito. Abante ko gamay, Pero Action Friday sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Karon nga kagahon nga Action Friday, kabalo ka naman. Matulutugnaw, sakto gid ang hambal mo, matulutugnaw ang aton sining kaagahon. Pero ti ang aton sining ka-action, ara naman sa pagsanila ka mga puwesto, kun especially nga aton sining mga vendors nga bisan ga ulan Action Fred, ang mga mabakal sudan mabakal ginaya mo mamayong lang sa may especially sa may Burgos public market kadamo na sa mga Plinastar kay tiya mo ni oras bukas na sila subong sa Libertad Public Market pero kung Central Market karon pa yung mga alas 6 pero kadamo na Action Fred sang mga tao nagasinulod kay gina pagsulod to nagaplastar pa lang ang mga nagabaligya sang isda pero nakakuha naman kita sa mga presyo sang utanon pero pwede ka pa man kalaswa o kung ka pinakbit sa sa 10 pesos kami ara na daan nga mga na-slice bala. Pero limitado lang gid pero pasalamatan na Action Fred kung kabakal ka sang utanon hindi na mag-demand sa mga malahalon pa. Pero nami idahigop subong Action Fred sa mainit nga sabaw. Correct.
Shin pesos mo makalaswa ka na aga pa, busog ka pa, sampat pa na parisan mo sang uga kay kabrato pa man ang subong action Fred sang mga utano na sa nakita sa Burgos Public Market kay gina ang talong ganera pa man sa 80 pesos ang kilo, hindi maguro isa ka kilo ang butang mo sa laswa. Pwede man guro kung pila lang kabilog da ang madagangatan mo. Parehas na sa sa crablets. Butangan mo bing laswa crablets action Fred. 100 pesos ng kada kilo. Ang kasagaling ya 350 ang kilo. Ang ahos isa ka gatos ang kilong batuan 200. 80 ang kamatis, 150 ang sibuyas Bombay, 180 ang paitan, 250 ang pidada, 160 ang karot, 120 ang patatas, isa ka gatos ang Baguio beans action Fred, kag ang talong 80 pesos. Pero ti okay na. Makakaon ka na aga og tugab basta utan lang. Kag may pabalon ka pa sa imo sini nga mga estudyante. Sigurado for sure. Kada mo na sa mga nanay subong nga nagapamati sa aton action Fred nagapreparar sang palamahawon kag balunon sa ila sini nga mga kabataan nga nagbalik naman sa face to face classes. Kada mo naman sang mga jeep nga nagabiyahe action Fred. Subong man sang mga patrol units sang kapulisan nga nagalibot na aga pa para ma-supervise ang dalanon kung mapabilin ang safety and security. Action Eden. Action Fred. Ang BMW mo na tugungan mo gabi gatong? Wala action Fred kay wala man tas nang inugtughong tiulton ta naman dason nga Martes kumasaka naman sa ukon mabuhinan. Ti ari ta subong daan sa may Lacson Street ho. Tubang gid sang gasolinahan makita ta de ang pinakataas nila ti syempre diesel yapon 75 pesos plus ang daw 2 pesos subong malang diesel mo. Ikaw na lang na-calculate action Fred ka hindi kuya best in map best in recess kuya kag ang although nga sinintimos lang ang dugang sa gasolina pero ang pinakataas subong gasolina action Fred ara sa 72 pesos. Excuse me, nadunlan mo ka. Mo gina, nagkakatabo gimana? Nadunlan ko sa presyo. Presyo pala, dunlan ka na. True, kag di madugangan dan action Fred kag di dugang pagyud ka nami katugnaw sang huyop sa hangin action Fred. Do ginakuan ang nakon nga likod do ginahaplos ang malamig na hangin kay diriya sa may dalan nga ginapunduhan action Fred sa tubang di balas ang Carmelite buhay na buhay ang diri nga dalan dahil ti kabalo ka naman ari di mga BPO companies ari di action Fred ang mga call center agents nga tiga take a break subong abe ang iban panyaga nga ginatawag nila kay karon pa nila sa alas 7 ilang out kag ari sila sa gwa nagapahuway-huway pulaw man ang mga vendors nga ari dire kay para maka hatag pang piyan-piyan sa mga call center agents nga nagaginuwa dire kay kung saligan ng action Fred ang mga convenience store of course mahal-mahal pero tiko ang tiyangge diya naga-always tambay man baka bulo barato pa sila sa aton sini mag-action halong lang gid kay danlog ang dalanon dala sang protection sa lawas kay we know nga may ara sang bagyo tibalan karon kon may ara sang pag-ulan-ulan naman sa bilog adlaw pag-ulang naglabay action Fred ang IPM aga pa man sila nagakolekta sang dapat kolektahon nga mga basura para hindi na maglapta sa dalanon kahamot paglabay aga pa action Fred para hindi na maglinapta kag ti jutay gamay dan subong Bacolod gabinaha amo ginang aton sini nga likawan. Observation report, halin sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balitaw na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Bugtaw na mga estudyante ginikanan bugtaw ron. Luto na para ipabalon kag pamahaw sang kabataan. Karon nga kagahon. Kamusta ang naga-opisina? Aber, base maabdan kamulan, matraffic bangod, bukas ang klase. Tula-tula lang kamuda. Ako niya may ulugingaw na ko to. Tulahon na karon, okay lang.
may batuan naman ko to, may paita naman, kulang na lang inog sampaw nga utan. May tangkong karon daon, tangkong okay na ko na. May bukaw-bukaw naman ko to, sugba karon nga kaagahon. May uga balingon ko to, kompleto gid. Sanlagon mo na karon nga kaagahon, okay na ang pamahaw. May sabaw ka na, may sinugba ka na, may balingon ka pa nga ginsadlag. Ang gaserve sa imo, ga-short slipot, gagwa-pusod, okay gid. Ang pamahaw, makagala na. Ang pamahaw, bisan mabagyo ng panahon, okay lang. Basta kompleto ang palamahawon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Sigurado mga manunodlo, mga maestra, bugtaw na kay mapadulong na sa tagsa kabulutuan. Mga ginikanan, pukawan ng kabataan, basi gahuragok pa ibang gatakilid pa, gabarikutot pa, bangod matugnaw ang panahon, bangod mabagyuhon. Aba, kamusta? Bao si Elvira Hilugo unagid sa aton sinilinyada karon nga kaagahon. Si Doy Arthur gamonitor naman, si Hinida Ordonez, si Melinda de Meren Moning, nagamonitor sa Barangay Batuan sa La Carlota City. Sige, good morning lang. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning man. Pamilya Sumadya, estilo sang Hacienda Minuyan, o kon Hinikayan, Barangay Elope, Silay City. Mayong aga taga Silay. Kay Ruby Argente de la Luna, ra naman siya. Tamiyaw kay Tito ya JC Puentes, gamonitor ka daagagid sa program. Sige, Ruby de la Luna. Kay Jessica Conlo, good morning. May lang pagmonitor sa Talisay City. Si Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning man. Kamusta? Mayo lang pagbulomonitor tagsagid kaagahon. Dira kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Bitilao sa Binalbagan, bugtaw na ni. Kay Reobin Tampos Kagbabran siya. Stoto Raul Alibugas dalong galadlagan na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, kay Ana Diaz na sa Purok Balulan Bago, good morning. Si Philip Bilisa sang Bursya, kamusta ka da? Si Pare Kinit Pabon, si Marvin si Dian Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilyaga bugtaw na ni. Si Richard Cagtoto Bino sa Barangay 4, si Pareng Istoy Quirido, abi bango na, kag mag-walking na. Oh, sige At tamyaw ko lang sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay upod kay, sino to? Karulan. Sige kay Christine Danyoso from Barangay Bunga, nagaupod man sa aton karon nga kagahon. Aber, bugtaw ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Diri kita dayo sa libre nga medical. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Shara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa Storm kita si Florita na si Platan 155 kilometro na sidlangan sang kasiguran Aurora. May dala ini nga kabaskogon sang hangin 75 kilometro por ora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nagadangat 90 kilometro. Ini siya nagahulag pakadto nakatungdan nga direksyon sa kadasigon nga 15 kilometro por ora. 14 na ka mga lugar ang ginpaidalom sa signal numero 2. Ang iban nga mga lugar gindeklarar na nga wala sang klase bangod sa kabaskugon kag paglaslas sang bagyong si Florita. Dire sa aton ng forecast ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, bangod sang tropical storm, Florita, kag subuman hangin habagat. Kasarangan tubto mabaskog ngoyop sa ngangin, gikan namin na nakatundan pakadto na bagatnan nakatungdan ang babatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan nga pagbalod. Suhalong sa aton mga ginikanan ang kabataan pabaluni gid panagang sa ila kalawasan muda pangadanship on trangkasoylan at kag iban pa baluna gid sang kalo, payong, jacket, kag iban pa, mga kaputi. Bangod hindi may balan, gulpi lang, mabubo ang mabunog nga ulan. Delikado ini para sa aton sini mga kabataan. Halong ha, ang pagsulod sa bulutuan, kag konperte ni gid kabaskog sang ulan, pwede man na mapaiway ang pagpadulong sang kabataan sa bulutuan. Ang iban nga lugar gani wala gid klase kay bangod signal numero 2 sila. Amo nang kabangdanan kun nga wala klase. Dire sa ato do mayad pagawa pero may ara pagtupa sang mabaskog nga ulan. Delikado para sa mga kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Morning da kay Romeo Pastana Senior, gamonitor sa barangay Alangilan. Taga Alangilan da, good morning. Kay Christine Danyuso sang barangay Bunga. Kay Pampilo Panaligan, gamonitor man karon nga kaagahon. Kay Carlo Cayuna, morning gamonitor kami di. Cayuna family. Bilog nga pubuluyo sang Isabela. Salamat gid. Kay Mandio Arnijo, good morning man. Liog tamyaw kay Diana Villanueva sang Jesus sa Heights, Estepania. Kay Ismino Robles, good morning man. Monitor Robles, Krista, Nanay Ile Robles sang barangay Talagsan. Good morning sa inyo. May lang ang pagmonitor, tagsagid, kakaagahon. Dira sa kay classmate ko, Efren Pumpirada, si classmate ko, Nietz Alarcon, kung kaisaga, Texman, gapulo pamahaw, gapulo pangapi. Kay Marlon Caglagrimas Reyes, good morning. Sa Bilmonte, pamili sa Purok Riverside, good morning. Sa Dilag, pamili sa Barangay Sumaga, good morning. May lada nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Dira kay Diosdado Propunga, gamonitor man. Taga Gimaras, good morning. May lang nga pagmonitor kon kaagahon. Kamusta ka mo da? Subuman sa aton mga kauturan sa tabok dagat sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Baw, ano maning
natabo yang sumulod maning monkeypox sa pungsod. Apat naman ang malain kay wala pa travel history ang buot silingon, basi may nakalusot sa iban nga pungsod nga mong kabangdanan nga nalatnan. Kabay pa nga hindi naman maglaptay, monkeypox ka. Wala pa kita maumpawan sa COVID, ara naman, bahuo ka, delikado. So sa aton mga kauturan, medyo ulo extra lang nga paghalong sining mga pamalatian nga nagaarang ka naman. Hindi lang sa Pilipinas, bilog ini nga kalibutan. Kay ni Misha Roques, good morning man, nagamonitor sa barangay Tangob. Taga Tangob da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Lacson Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Lacson Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at diri sa aton kakasapuan patay. Dito sa Ilaya, sapuan nila sulod sang auto, apat patay. Gin abandon nga auto, kundi gin nadiskubrihan sa kapulisan. So pagbukas, apat ang patay sa sulod sang among auto. Puerte pagidya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na. Ano pagid ang pila ka dalagko nga mga balita. Bawa, kuriit naman kita. Ibual naman ang presyo sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na morning da. Kay G. Hansel Panunsilyon, nagamonitor sa Country Homes, Barangay Alihes. Taga Alihes da, Country Homes, good morning. Kay Salvador Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, maulanon nga aga, morning kay Pili Asonsima, Renato Amar sa Barangay Kabagnaan, La Castiliana. Gahulat sang recap kag resulta. Kay Jinky de Alagdon, ari siya. Morning ko no, kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Kagdok, Mat Mayo, Noel Amar, Ama Uligon, Kristen Manalo, Mikey Montilla, dira kay MJ Sison, pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Kay Richard Malayang, good morning man, sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Taga La Carlota City da, good morning lang. Good morning niya. Dayon ang eleksyon or hindi? Sa mid-section ninyo sa Isabela, si Bert Tupas, sige, areglado Kung dayon, kung hindi, depende pa na. Siling ko kaina, galutaw sa tugabang ang eleksyon sa barangay kag SK, wala pa sang kasiguruhan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Kay Tuto Balulot da, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Balikan ta kamo pagkatapos ni. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwedeng ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo ni Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Abaw, daw maayo. Siling ni Mayor Albi Benitez, grabe na subong. Lapit na lang full capacity ang tourism accommodation sa siyudad sa Bacolod. Inaya, masobra pa isa kabulan na bilin antes ang Mascara Festival karon nga tuig. Suno kay Benitez, nagapangita man sila sa mga kwarto nga sarang matiniran sa mga bisita nga nagapabalo sang ila sini duaw dire pagbisita sa Bacolod sa Mascara. Nyati posible guro magalapta ini sila. May ara nga magapadulong da sa Bago, Talisay, kag iban pa nga lugar nga may tourism accommodation ang mga turista. Aring maayo balita sa mga pere, nagpangabay si Benitez sa ferry operator kay Frank Carbon nga dugangan ang ilas ni biyahe Iloilo Bacolod bangod sa ginapaabot nga madamo nga pasahero gikan sa isa sang Panay nga magapadulong man sa Bacolod. Sa record ni Mayor Benitez kuno ang Bacolod may 3,500 ka mga kwarto sa mga hotel dire sa Bacolod. Ti kulang-kulang ina balo ka ang Mascara Festival, hindi lamang ini ginadagsa sa mga taga dire sa aton. Madamo ang magadagsa nga mga foreigner. Amo niya kabantog sa Mascara, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan. Alin sa una, amo niya, kita mo naman, linibo-libo yung nga pumuluyo alin sa una, basta Mascara, gagutok mo ang mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Ang plaza, gagutok ang government center, kag iban pa nga mga lugar nga mahimo, hatagan sa igtalupangod tagaan sang mga aktibidades sa Mascara. Trademark niya sang syudad sa Bacolod ang Mascara Festival. Bisan sinuman nga alkadeng magapungko sa Bacolod, ang Mascara magapabilin. Depende lang na kung ano nga mga programa ang ikasa sang mga administrasyon
para nga magsadya balo ka kung anong matabo sa maskara nga maayo ini para sa Bacolod kay maayo ini sa negosyante sa mga restaurant, sa mga hotel, motel, maayo ini sa mga naganegosyo, gamay kag dalagko mabuhi sa tion sang maskara. Minus lang ang gamo na pangamuyo naton nga wala lang sang gamo nga magluntad dire sa syudad sa Bacolod. Ang maskara ya sa nasiling tana ga-enjoy gisining pumuluyo. Kag di iba na bisan kabaligya lang sigarilyo mani kag iban mabuhi sa pila ka adlaw bala mo nga pag libod-libod kabay pa nga hindi lang kita pag-arangkahon sang malain nga panahon. Kabay pa nga ang maskara tagaan sa maayo nga panahon para mabuhi man ang aton mga kauturan nga naganegosyo gamay it dalagko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na morning kay Maria Leslie Villaruel Garcia sa Barangay 2 Pontevedra, Garcia Family, Villaruel, Guevara, kag Subungman, Abilondon. Morning da sa inyo. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Kay Milagros Morales, good morning. Gamonitor si Edgar Morales sa Barangay Maaw. Kay Nathan Borromeo sa Barangay Panakiaw, Isabela. Tamiya tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Isabela. Kag Sito Sulbod, Moises Padilla. Subong man, dira sa Borromeo kag Hermohino family. Morning da sa inyo. Ba, si Star Mayo, gagwa iyang alan. Kamusta ka, Star? Kay Julpa Caritatibo, good morning. Tamiyaw ko lang ang Pamilya Caritatibo, Rolando Kulot Caritatibo. Subong man, kay Chichi Pagsugiron Makilan, Paridyo Makilan, sa Barangay Robles, La Castillana. Si Star Mayo, good afternoon, hapon dito sa ila, sa Minnesota State. Kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning, dira sa Himamaylan sa Barangay Talaban. Kay Esterlyn, good morning sa Pamilya Albaran. May lang nga pagmonitor, upod-upod lang kita, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 37. Una nga bula resulta 30 kag 7. Second draw 5, 26. Ikadua nga bula resulta 5 kag 26. Third draw 15, 5. Ikatatlo nga bula resulta 15 kag 5. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 72,205,456 ang jackpot, 72,205,456. Sulugid ang nagdaog. Mapurti ka di Buenas ba? Amak mo? 72 milyones suloy agad. Tagadiin ang nagdaog niya. Areho, ang kombinasyon bari ikaw abyan ang nakajakpat pamati sang resulta. Kombinasyon in any order. 20, 33, 30, 10, 8, 34. Ikaw ang nakajakpat ba? Sulugid ba? Kombinasyon sang 645, 20, 33, 30, 10, 8 kag 34. Pwerte ka di Buenas, sulogin niya. Sa ilo kita 655 ang jackpot 90,620,159. Jackpot 90,620,159.
kombinasyon in any order. 1, 40, 33, 24, 30, 45. Ang kombinasyon sang 655, 1, 40, 33, 24, 30 kag 45. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na kay Anika Vergara. Good morning. Vergara family sa Barangay Batuan, Valladolid. Kay Jose Mungcal Torilla, gamonitor sa Binalbagan. Dira kay Mary Ann Labarias, good morning, nagamonitor sa Alcala, Pangasinan. Taga-Pangasinan, kamusta kamo? Kay Aida Alunan, good morning man. Kay Dante Makilan. Kay Carmila Abdon de los Reyes, good morning. Tamyaw ko da good morning kay Nobile Mercado sa Pine Tree, Tabunan, Bago City. Taga Tabunan, good morning. Kay Ria May Ladio, good morning man. Upod man sa aton karon nga kaagahon. Kay Jubal Trinidad, morning. Nagamonitor sila. Pagi sa Transistor Radio, YouTube kag Facebook pa. Sa Kabangkalan, kumplito sila ba? Sa ila sini monitoring. Kay Kone Laparan, good morning. Tamyaw ko pamilya Laparan, Labanigo, Torbila, kag Isparisya. Nagatamyaw Kone Laparan, Sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Mao si Barani ni Rico, hindi man magpauli. Si Bukay aming opsima kuno kag Genggeng Perez, Konsing Baran, Sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Christine Miñez Villalobos, good morning sa taga Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Aileen Flores, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kakagaon. Kay Billy Ayba Albay, good morning. Tami ako gyapon migo ko. Jack Gonzales sang SRA compound, monitor siya perme. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ariya na yun, may ipamangkot lang ako sa inyo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi Anong natabo ni sa utod sang pulis nga babae ni nga nasapuan patay sila balay? Suno sa report may posibilidad ginlugos pa. Base ko na nakisang balos-balos kag dumot-dumot balay kabudlay o daw ka pintas ng gitsubong sang kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Morning lang
kay Jimmy Latido Sr. Morning sa Purok President sa Barangay Mailom, Jan Puntal, Leopoldo Tanaman, Ede de la Piña. Salamat gid, wala sang anuman. Kay Raymond Clarito, good morning, taga Barangay Binubuhan, Bago City. Kay Georgia Gargasiran, morning. Kay Jen Hisulgon, nagaupod mo sa aton karon nga kaagahon. Maayo lang nga pag-upod-upod, maayo lang nga pagpulupamati kon kagahon sa matugnaw nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. 14 na ka mga lugar ginpaidalom sa signal numero 2. Ang ibanti suspendido ang klase. Pakadtuon pang imo kabataan nga porte na ang was-was ni Bagyong Florita. Good morning kay Mark Juman Singilio Nochete. Okay, tamyaw ya si Tatay Manuel, monitor sa San Enrique. Taga San Enrique, good morning. Kay Jonathan Tabuyan Alhambra, good morning. Nagamonitor sa La Castillana. Si Diding Alohaminto, ari na siya. Si Atia Kim Iriman, good morning. Si Elizabeth Gamala. Ari siya, morning Elizabeth. Sa Malacca, Kagamala family. Subuman kay Merla Bailon Ilario. Sino to? Bailon Ilario and family sa Barangay Maao, sige, Bago City. Good morning. Si Idilaos kag Nanay Sabilo. Sa Victoria Sara naman, si Roger Burgos, good morning kay Mama Winnie Giray Burgos sang Biscom Compound, kapihan ni Lolita Binyas kuno sa Paglaom Village kag sa pamilya Burgos sa La Carlota, good morning. Kay Rochelle Polhencio Susana, good morning man. Kay Nubi Magapan o gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Roland Guarino, nagamonitor Paglaom Village Boy Kagnining Guarino, tamyaw ko man si George Guarino and family. Ariglado. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Pasudlon tanang report sa Bacolod City Hall. Mayor Albi nagpangabay sa ferry operator sang dugang biyahe sang barko Iloilo Bacolod para sa Mascara Festival. Gitalio po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bayong election na Fred, ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga magapangabay ini kay Frank Carbon, isa ka ferry operator nga dugangan ang biyahe sa mga barko Iloilo Bacolod Action Fred. Bangod ginapaabot ang pagdagsa sa mga pasahero gikan sa Isla Sang Panay nga magakadto diri sa Bacolod City para sa pagpatigayon sa Mascara Festival 2022. Ginpahayag ni Benitez Action Fred nga lapit na lamang nga mag full capacity
Ang mga tourism accommodation sa mga syudad, mas sobra isa ka bulan na ang nabilin antes ang kahiwatan. Ginpahayag sang alkalde nga karon nagapangita man sila sa mga hotel rooms nga pwede matiniran sa mga guests nga nagpabalo sa ila nga magabisita man sa Bacolod para sa Mascara Festival. Sa record de Benita sa Action Fred, mayroon sang 3,500 ka mga hotel rooms sa may syudad sa Bacolod. Kita na kami ni Mr. Frank Carbon. We'll probably ask him kung pwede dugangan ang iyang ferry services alin Iloilo pakadto sa Bacolod. Kaya we're expecting a lot of visitors. Nabatian ang tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon sa mga coffee lovers nila pero health conscious. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Bawa kang mangkipak sa lain, no? Nang gabitog-bitog galing kalawasan mo na. Ay, ano man nga klase pamalatian ang nag-alabot diri sa aton sa kalibutan. Ginadagsa kita kakagaw, ay, oo, daw hindi amo ako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Muning sa makapihan da. Kamusta na ka ni Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Jubert Carion, kay Mayor. Kanday Parikano Rivera, gapit pa da. Parinji si Sindico, Bibitan, Roger Aguirre, si Bida Tumbos, arada. Ang nakabalaan ko yung nga daw Minsteda, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rojas, si Nilson Distrito, si Larry Benitez, si Maral, si Paraed Yangson, si Billy the Kid Caro, kay Jok Torres, si Paul Hipes, gapit pa da, kay Jimmy Candelario. Morning na sa inyo, Bao dugay-dugay man nga wala kita makapadulong kag makapakigsugilanon sa aton kaabyanan dira sa kapihan. Kay Helen Esco Sarita, good morning sa pamilya Sarita, Esco family, Perido dira sa Kapadan, Inayawan, Kawayan. Taga Kawayan da good morning. Kay Jubal Trinidad, kay Bilene Pamusino good morning. Kay Armando Gabang, kay Mike Kajan Somolde Siba, good morning. Monitor ko dia sa Moises Padilla, tamyaw lang sa Molde Siba family. Sige, kay Mario Siba, salamat gid. Kay Amik 45 Garciniego sa Candone, good morning. Kay Stila Pahilanga Cesar, good morning man. Kay Katibir, kay Renato Tanuan, good morning. Watching from Hacienda, Josipa, Isabela. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may Pasudlon ta ang balita sa probinsya, Gobernador Lacson nagtambong kuno sa Regional Business Interface. Balita Kapitolyo. Detalye siniyopod kay Aksyon, Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpresentar ni Governor Bong Lacson ang investment opportunities sa Negros Occidental sa ginpatagayon nga Mayor's Night, a Regional Business Interface nga ginpatagayon sa Iloilo Convention Center sa Bandoriao, Iloilo City kahapon. Ining aktibidad ang ginorganisa sa Iloilo City Government kag Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter Incorporated bilang kabahin sang Iloilo Business Week celebration. Ginpasalamatan ni Lacson si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag PCCI Iloilo Chapter sa paglalakip sa Negros Occidental sa sining kahiwatan. Suro kay Lacson ang madugay na nga pagpahig-away sang Pilipinas sa kapigaduhon, unemployment, lawlessness, substance abuse, climate change, kag ang damlaglang global crisis nga ginatugas ang COVID-19 ang nagakinahanglan sang cooperation sang publiko
para initanan ang Marisol Bar. Ang Mayor's Night ang isa sa highlights sa sining Business Week celebration nga nagatuyo nga mapasangkad pa ang networks kag makarecover sa epekto sang pandemya. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Dira kay Roland Guarino, morning konoda. Maisya Mabirik ka, Maramira kag George kag Lucas. Si Lubic de la Luna, ari kami di ka monitor kapita, alin kay Pato kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Salamat gid. Taga Barangay 30, good morning. Kay Jubal Trinidad. Sige. Okay, salamat gid. Kay Mike Bilio, good morning. Tami ako sa grupo pagidait dira sa Isabela, Espanya. Salamat gid. May lang pag-monitor tagsa gid kaagahon. Kay Marilot Trabilla Katinoy, good morning. Kay Juan Ogdamin, maulanon nga pag-monitor kami di sa Rosario Hills, Barangay Nato, La Castillana. May lang nga pag-monitor. Kay Imbong Jucampo, kag Kapbito. Kay Bika Andrade, good morning, tagahinigaran ko no. Kay Ned Etere, Angels, thank you, gid. Kay Ana Di Sales, morning. Tamiyaw ko kuno si Teresito Saladan, Condring, Mendoza, always nagamonitor sa Barangay San Miguel, La Carlota. Sa Barangay Madalag, Baira Family, natambyaw kamo ni Sunya sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning lang. Tambyaw ko da si Amik Malunis, kag Dagol Derla, pangapid dira sa Sinda San Francisco, si Gamay Tulusa Panis ang nagatamyaw sa inyo. Good morning da. May lang pag-monitor tagsagid kaagahon na. Sige, balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Action Radio Philippine Standard Time las 5:52. Dire kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Dan kita ni Action Eden Naboso. Action Eden. Action Fred, arestado ang top 7 most wanted person matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa Police Station 6 sa Cory Aquino Drive, Barangay Tacolin, Siyudad sang Bacolod. Anadagpan, ginkilala kay Kervin Bandong, 31 anyo. Sa impormasyon gikan sa kapulisan, si Bandong ang may kaso nga carnapping kay ginapagpanaugan sang warrant of arrest sa Agosto 2 sininga tuig. Si Bandong ang detenido karon sa custodial facility sa Police Station 6 kag mahimo makaangkon sa temporaryong kahiluwayan kung magbayad sa 300,000 pesos nga bail. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Eden Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:53. Federally Blending Corporation. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin Isang bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.